Unahon ko lang anay si uh, Commander Johnson Binamin kung ano ni ti pabilin yapon today. Online sa hotline. Online sa hotline. Commander, good morning. Jackson Art. May nga action art sa imong tagpalmay may hakaman sa tanan. Kita ko sir, bago lang ang pag-asa, nag-issue sang ila sining advisory daw may ara gyapon to somewhere in Luzon. Ano ang matabo sini? Hindi pagid makahatagan ko signal ang tugo nga magkabiyahe? Yes sir, last 8 p.m. kagabi sir. Ang weather bulletin number 12, wala sa storm warning signal ang Manila. Mm-mm. So, Luzon is really the northern part of Luzon. Ang ruta sa Maracota na halin diri sa Bacolod, wala na sa signal. Kag mismo sa Metro Manila, wala naman signal. So, the Philippine Coast Guard issued clearance to depart ng Maracon na hindi masigla. So, ato na sila nag-depart na sila? Yes sir, I think mga alas 9 kagabi naka-depart na. Okay na gali. No, anyway, ining advisory nga wind kuan iya hindi man ni part sang nga dapat gid maka-epekto no. So gina-expecto nga kung nagalin sila 9 o'clock, maybe 9 o'clock tonight, kala dangat na sila to. Yeah, the travel is around 18 to 20 hours. Okay. Anyway, so dira subong sir, may mga schedule man inbound o pasulod nga mga barko iya today? May mga barko sir na mag-depart manalin sa Manila. Pakadto diri sa Visayas, diri sa Bacolod, Iloilo. So na-expect man na within today sir makaabot naman sila. Okay. And ang aton nga Roro vessel sir na kag-fast craft na between Iloilo and Bacolod City, Negros Occidental is wala makita na nag-cancel. And even there is northern part Cebu, Tabuelan and Escalante, Sagay Cebu, and Toledo to San Carlos, wala man ta nagpa-cancel. Okay. Sir, iisingit ko lang nino kay may na-monitor kami bilang report. Incident dito, ambot ko makonsider ining maritime incident kay do strafing ang allegation siniya dito somewhere in Cebu. Mga amo ni sir nga ma-incident, may coordination man ni kag may ara man nga information nga nagasulod sa inyo? Yes sir, may na-gip man ko nga news but it's unverified man. Okay. Right now, sir, as of the moment, we are trying to conduct, to get information kung ano ang natabo, and we are coordinating sa ating counterparts sa PIAC, sa Bantayan area, to get also more detailed information. Okay. Kasi balo ka ang Bantayan, it's adjacent lang di sa ating counterpart man Sagay and Cadiz. Sagay, correct. Oo. Kaya pag intindi ko to taga Victorias to sila nga mga nga mga mangingisda nga ang aligasyon amo na no galing hindi pa naton sumong makuha gin ma-zero in kay hindi man naton ma-contact dito ang bantay dagat sa area sang Cebu no nasa kupan sang Cebu, pero ang bantay dagat is under inisar sa Coast Guard. No sir. Separate sila yan. Is sanctioned by the local government unit. Okay. Oo. Kaya tingala gani ko siling ko may mga armas sila kag do mo ng tabo. Pero base makakuha ka sir sang update sa imo counterpart to, makatawag magami ka makapangumusta si imo later Yes sir, if ever mag-send ako sa Viber group ng media. Kung if ever makakuha sa mga konkreto na information sa aton counterpart dito sa Cebu, Bantayan. Okay. On that note, Sir Commander Johnson Binamin, salamat sa time. Good morning. Good morning. Salamat ma. Thank you very much. Tining natabo sa Cebu, ni gina-check pa mo, may ara information nga gin-strafing sila to, galing kay kinaglan naton ang kwan bala, no confirmation coming from the authorities. Kag kun nga amo ni natabo gid no hibaloon ta na karon niya dugay-dugay no kay importante
maplastar ta niya, no? May baluan ta kung nanugid ang insidente ning pag bakon mo kuno nga gin strafing, dason may isa nga na disgrasya, okay na